Sa ngalan sa buos nga puwersa sang Iloilo Festivals Foundation Incorporated, upod ang amon chairperson, Mr. Joebert Peña, kag ang syudad sang Iloilo sa pagpamuno sang chairperson man sang Dinagyang Executive Board, Honorable Mayor Treñas. Ako ang nagaagdagid sa tanan naton nga mga kauturan sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Lakip na ang aton bisita halin sa nagkalain-lain nga bahin sang Pilipinas kag bug-os nga kalibutan nga magkari sa Iloilo kag mag-upod sa amon kay all systems go na ang preparasyon para sa aton Dinagyang 2020. Madamo nga sorpresa kita nga ginanhanda halin sa aton nga pagbalik sa mga ginpalanggan aton nga tribo sa Dagyang sa Calerial sa adlaw sang Sabado, kag ang aton nga ginabantayan ang first ever Dinagyang 360 degrees kung sa diin magapasundayag sang arena type performances ang aton nga mga tribo ini naman sa adlaw sang Domingo, Enero 26. Puno naton ang aton mga dalanon kag kita tanan magasinadya Dinagyang 2020 celebrating the Ilonggo spirit in honor of Senyor Santo Niño. Hala, Bira, Iloilo, Viva, Senyor Santo Niño.